Sa Good Vibes, Water Sports Festival ang ginaduso sa siyudad sang Bacolod sa bulan sang Marso tubtob Abril. Ini ang ginalauman nga magaduso sang sports tourism sa Bacolod kag Negros Occidental. May report si Nico Delfin. Ang game fishing, bangkarera kag pati ng sprint swimming pila lamang sa mga water sports ganing atraksyon sa mga banwa kag syudad sa Negros Occidental. Gani ginadaso karon ni Councilor Alvictor Espino upod sa Almana Property Development Corporation ang paghiwat sang Bacolod Water Sports Festival sa bulan sang Marso hasta Abril. Nagapati si Espino nga dako ang potensyal sang syudad sa pag-host kag pagpasanyog sang sports tourism sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. It will open up Bacolod to the rest of the country. Now, we will be one of the venues for a water sports festival to include not just one but a multitude of water sports activities in the city of Bacolod. May ara naman tangahan nag-generate yan interest, may ara po mga grupo sa Cebu, upod ko sa nagamotor nag-amo maning nag-engage also in water sports activities, nabatian na nila nga may ara and na-express sila kung may ara kung sulat sa Bacolod, they are willing to participate. Now, amo nang gusto ko na yung mga mabalaan naton on the part of the city of Bacolod and on the part of the Sangguniang Panlungsod that we will reciprocate if there is, again, proof of concept. Suportado ini ni Councilor Jason Villarosa, pamuno sang Committee on Tourism sang Konseho sang Syudad nga nagapaabot mangin panibago nga sports event sa Bacolod ang plano nga patigayunon sa Baywalk sa reclamation area. If ever there is program such like this, of course ang atong opisina is very much supportive sa sa sports development. May it be private, public, support kita ng aton nga opisina kag aton nga kausa. Sa karon nagapatigayon na sang pagsinapol ang Bacolod LGU kabahin sang Sports Summit para mapasanyog pang sports tourism kag ang paghatag atensyon sa mga lokal nga atleta. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros.